kalusugan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahitangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato ng pangunang mga balita lokal, temporaryo ginsaylo sa main campus ang Raimundo Tongson National High School, Barangay Talaban, siyudad sang Himamaylan, ang maestra nga si Cristel Ann Valencia. Pila ka adlaw nakaligad sang matabo ang gidalegar pagkastigo sa iya sang 16 anyos nga estudyante sa sulod mismo sang principal's office. Sunod kay Schools Division Superintendent Bernie Liboon, wala man ginpanugutan nga makakadto sa eskwelahan ang ginareklamong estudyante bilang tikang, agud hindi na maglala ang problema samtang ginaimbestigahan ang kaso. Duha man ni Liboon, ginapadalaan lamang sang module lesson sa iyapuluyan na estudyante, agud makapadayon sa pagtuon. Nagapati ang school superintendent nga natabo ang insidente bangod sa psychological problems ng estudyante nga karon nagapadayon pa sa medikasyon. Nakapirma naman sang ginsupaan nga panaysayon ang tagreklamo nga maestra kag desidido gid sa pagpasaka sang kaso.
Natabo ang insidente sa taong Pebrero 26 sa extension sa Bulutuan sa Barangay Suay matapos ireklamo sang maestrang estudyante nga mo ang nagpadala sa iya sang mga malain nga mga mensahe sa man sa PM. Gin panugyan ni Sangguniang Panlalawigan Committee on Education Chairman Ernesto Agustin Bascon kay Schools Division Superintendent Bernie Libuon nga resolbahon sa labing madali nga panahon ang natabo nga insidente sa sulod sang Principal's Office sang Raimundo Tongson National High School Suay Extension Syudad sang Himamaylan sadtong Pebrero 26. Suno kay Bascon, kinahanglan may baluan ang pinakarason sang insidente agud hindi maapektuhan ang relasyon sa mga manunudlo kag pag-eskwela sa mga estudyante. Dugang pa ni Bascon, hindi sa gilayon makapakilabot ang gobyerno probinsyal sa mga problema bangon na paidalom sa Department of Education, Regional Office ang Division sa Himamaylan. Pebrero 26 ang ginreklamo sang 23 anyos nga English teacher nga si Cristel Ann Valencia, ang 16 anyos nga estudyante nga nagkastigo sa iya sa sulod sang Principal's Office. Nag-ugat ang insidente sa ginaligar, mga malaing nga mensahe nga ginpadala sa estudyante sa maestra. So, ang ma-action dapat kung hindi nila masarangan sa level nila ang regional office. I hoping na ini na situation kayo gidayon for the betterment of the teachers and sa bata mismo kag sa pamilya. Kabahin sa payag ni Board Member Ernesto Agustin Bascon. Sa iban pa natin nga balita lokal, target naman sang Joint Inspection Team nga magkapatigayon sang inspeksyon sa mga negosyo sa siyudad ng Bacolod sa maabot nga Marso 15. Sunod kay Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos, natala na sa masunod nga simana magakonvene ang JIT para talakayon ang inspeksyon sa mga negosyo sa siyudad. Duha pa ni Rayos, Marso 15 ang tentative nila nga petsa para sa inspeksyon apang kung malang-alang ili ang ipaisol sa una nga semana sa Abril. Ang JIT ang inabugusan sa Permits and Licensing Office, Office of the Building Official, City Health Office, Bureau of Fire Protection kag iban pa. Suno kay Rayos, una nila nga padulungan ang mga accommodation establishment kaangay sa hotels, mga inns kag boarding houses para masiguro ang safety sa mga nagatiner sa among nga mga lugar. Sang 2019, masobrad na pulo ka mga accommodation establishments ang ginpasira bangod naga-operate nga wala sang business permit. Well, ang target namon is ma-start kami sa amon inspection sa March 15. Okay. So, to tentative na siya. Maplana kami na kung ano ang amon nga unahon, kung diin kami mauna. So, hopefully, kabay pa makastart kami sa March 15 or kung hindi kami sa March, first week gina sa April. Si Stella Rose Rayos, ang Permits and Licensing Division. Nagreklamo sa Sangguniang Panlonsod ang pila ka mga tag-iya sang balay nga gin-demolish sang City Legal Office sa Progreso Village 1, Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod sa tuong Pebrero 28. Sa regular session sa SP Marso 4, personal nga nagkadto ang pila ka mga awardee nga ginguba ang ilang mga balay para pabutsyag ang ilang sentimiento. Ginpahayag ni Berlita Ante, chairman sang Kadamay, 14 tanan ka mga balay ang gin-demolish kag gin-aligara, wala sang pre-demolition conference kag wala sang formal nga notisya nga gin-issue antes ginpatigayon ang operasyon. Gina-claim ni Ante nga ang balay nga ginguba ang ginaistaran sa mga awardee rason nga nagakatingala sila kung nga ginpatigayon ang demolisyon. Ginpanginwala man ni Ante ang mga apektuhan o kung ang mga apektuhan nga balay ang ibulbado sa buy and sell, rason nga nanawagan ini sa Bacolod Housing Authority nga magpatigayon sang validation. Nakapasa na ang 42 ka mga barangay sa siyudad ng Bacolod sang una nga report sa DILG angod sa ikaduhang round sang road clearing operations. Sunod kay DILG Bacolod Director Joy Maradeth Madayag, tubtob na lamang Marso 6 o kung sa buwas nga adlaw Biyernes ang ginhatag sa 19 ka mga barangay nga wala pa makasumeter sang report bagud ila pa ini i-consolidate kag isumeter sa DILG Regional Office sa Marso 10. Nagmando man ang DILG Bacolod sa mga barangay nga ilan na rekta ipasag report samtang ang syudad ang may separado man nga report nga dapat isumeter. Ginkalipay naman ni Madayag nga naktuhan na sang bitaw ang masalakyan nga illegal nga nagaparking sa mga mayor nga dalanon kag ang ginpasangkad nga kampanya batok sa mga tricycle kag e-bike nga nagabiyahe sa mga national roads. Ginaabi-abi ni punong barangay Ricky Mijares ang barangay Banago ang mando ni DILG Bacolod Director Maradeth Madayag nga ipadayon ang road cleaning and clearing operation kag kampanya kontra illegal nga droga sa ilang barangay. Sunod kay Mijares sa piyak nga ang mando
o kung sang mando ni Madayag nagakinahanglan man ang ilang ahensya sang buligikan sa mga pulis kag bitaw agud matap na ang illegal parking sa madalanon sa ilang lugar. Dugang pa ni Mijares mabaskog ang kampanya sang kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Levi Pange batok sa illegal nga droga sa diin sa listahan sa ilang barangay. 85 na ka ba drug pushers kag users ang voluntaryo nga nagsurrender samtang madamo kay pa ang nagsungka sa Police Station 3. Ginpagabalaot naman sa mga progresibo nga grupo sa Negros ang pagpasar sang anti-terrorism bill sa Senado. Sunod kay Karapatan Negros Chairperson Clarissa Dagatan, dugang kakugmat nga pagabatyagon hindi lamang sa mga aktivista kundi mismo sa mga panguluyo sa isla sang Negros ang nagalala nga sitwasyon sang human rights violation. Nagapati man si Dagatan nga luyag sang administrasyon ni Duterte o kung tuyo sang administrasyon ni Duterte nga dulaon ang kinamatarong sa demokrasya ilabi na ang libre nga pagpalayag upod na diri ang civil kag political rights. Nagapanawagan si Dagatan sa mga panguluyo nga mangin mabinantayon kag magpanindugan agud pamatukan ang anti-terrorism bill samtang wala pa ni nahimo nga layi. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:22 sa mga bukol naman nga natubo sa inyong lawas. Sis na nagkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa may breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule garantisado, may alibyo. Mabakal natin sa mga butika, dag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Hernais at tuban sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound yung managatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals, kay antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Una nga hearing sa franchise renewal sang ABS-CBN himuon na sa masunod nga simana. Samtang suggested retail price ang face mask, posible magsaka. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
radyo. Pagkulon yung kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Sa kalatian, ang Life Extension Vitamin D3 ang muning atong nirekomendar sa inyo. Balo ka mo mga ka-aksyon, ang hambal nga prevention is always better than intervention. Amo na nga ginarekomendar ginaton sa inyo ining Life Extension Vitamin D3 ay makabulig ini para nga ma-prevent, mapungga nato ng balatian nga magtapik sa aton nga lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 isa ini ka super vitamin hormone, gin-classify ni siya nga may therapeutic effect. Amo na nga bisan ang aton mga medical doctors, rekomendado nila ang Life Extension Vitamin D3. Mabakal na tuntag na pulo ka pesos lang kada soft gels ini. Available sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga ka-aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton medical doctors gamit ang standard nga pamagis sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA Esteban Building sa Medalan, Lacson, kilid lang sa DHL, lapit na siya sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:28. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Magapatigayon ang House Committee on Legislative Franchises ang unang hearing angot sa franchise renewal sa ABS-CBN sa mabot ng Marso 10. Ginanunsyo ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga nagpagawa sang notisya sang Marso 4 si Committee Chair Chicoy Alvarez nga talakayon ang 11 ka mahagna angot sa prangkisa sang network. Ang license to operate sang ABS-CBN ang mag-expire sa Mayo 4 kag ang sesyon sa Kongreso ang tubtub lamang sa Marso 11 antes ang break sa mga kongresista. Sunod kay Cayetano, wala pa maimbitar ang mga ABS-CBN executives sa mga hearing kag ila pagatutukan una ang National Telecommunications Commission. Ginpaatag ni Cayetano nga sa unang hearing magapangabay ang House panel sa manatungdan nga magsumeter sang position paper angot sa isyu kag pangabayon man ang NTC nga hatagan ang network sang provisional permit para nga mag-operate. Nagpabor ang tanan ka senador sa resolusyon nga maghimo mangin alagyan para padayon nga maka-operate ang ABS-CBN Corporation sa piyak nga mag-expire ang prangkisa sini sa maabot nga Mayo 4. Ginpatahag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga ginfile niya nga Senate Resolution number 6 ang para lang mapahibalo ang sense of the Senate. Suno sa senador, mahimo ini gamiton nga basehan sa National Telecommunications Commission o NTC para hatagan ng ABS-CBN sang Provisional Authority kang makapadayon ng operasyon sini samtang wala pa napasal sa Kamara ang hirit nila nga franchise renewal. Gin-question una nanday Senators Aquilino Pimentel III kag Francis Tolentino ang resolusyon ni Drilon nga sang ulihin nagpasugot man nga ini isa lamang kasimple nga resolusyon tungod wala naman ini sang bisa pareho sang isa kalayi. Ginaplanuhan ang liwat nga pagpasaka sang suggested retail price o kon SRP sang surgical mask nga natala na i-import sang gobyerno bangod sa nagakulang na nga supply.
Sunod sa Department of Trade and Industry, nagsaka ng presyo sa surgical mask sa pangkalibutan ng merkado nga kung mag-import ang gobyerno kay ibaligya ang mainis sa mga butika, sigurado nga magasobra sa presyo sini nga karon nga 12 pesos nga SRP. Sa tong Martes, ginpahayag ni Philippine International Trading Corporation President Chief Executive Officer Dave Almarinas nga maga-import ng Pilipinas ang 1 milyon ka surgical mask gikan sa India nga nagabalor sang 12 pesos kada isa. Ginaduso man sa DTI ang 2 pesos nga patong sa retailer sa kada isa sa import nga face mask. Amo nga kung 12 ang mask nga gigikan sa India, mangin 14 pesos na ang SRP sini, kung 14 pesos naman ang landed price, mangin 16 pesos na ang SRP. Sa interview naman kay Health Secretary Francisco Duque III, ginpahayag sini nga wala pa siya sa may nabaton nga rekomendasyon gikan sa DTI apang sunod sa Tiglicom, wala man sang mahimo kung kulang ginman ang supply. Madumduman nakaligad nga bulan, ginpataas sa 12 pesos ang SRP sa surgical mask gikan sa 8 pesos. Nagprepara na sa mga pulisang Department of Labor and Employment Condole para sa mga trabahante nga apektuhan sa naglapta nga coronavirus disease kon COVID-19 sa tion nga maglawig pa tubtob Hunyo kon December 2020 ang outbreak sa Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III magapatuman sang mitigating measure ang ahensya kaangay sang implementasyon sang mekanismo para sa mga negosyo nga mag-adapt sang flexible work arrangements, lakip ng madasing nga pag-aksyon kag regular reporting sa mga regional office kag Philippine Overseas Labor Office sa Apollo, may angot sa job displacement nga sa ilang jurisdiction. Pagalantawon man ang mga prioridad sa paghatag sang financial assistance pagi sa Adjustment Measure Program kon AMP, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o kung tupad kag pagpaidalom sa mga apektado nga trabahante sa programa sang TESDA. Magapatigayon sa regular meeting ang DOLE sa mga stakeholder kag social partner agud iduso ang kooperasyon magbutang sa centralized monitoring system nga makita ng estado sa mga trabahante nga apektado sa COVID-19. Ginbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte nga padayon ang pagpangaluyag sa iya sang Amerika matapos ginbasura ang Visiting Forces Agreement sa pagpapulong-pulong sa oath-taking sa mga bago na appoint ng opisyal sa gobyerno. Nagpangayo ni sang pasaylo sa iya 1 ka oras nga late. Sunod sa Presidente na late siya, bangod kay istorya niya si U.S. Ambassador to the Philippines, Sung Kim. Sunod kay Duterte, gintalakay nila ni Kim ang relasyon sa karon sa Pilipinas kag Amerika. Madumdumani basura sa Presidente ang VFA bangod sa pagpasilabot sa Amerika sa palakat sang gobyerno sa Pilipinas. Ginehemplo sa Presidente ang panawagan sang Amerika nga hilwayon si Senadora Leila de Lima nga napreso kang bangod sang illegal nga droga. Ginapasilabtan man sang Amerika ang ginalegar extrajudicial killings sa idalom sang administrasyon sang Presidente. Sunod naman sa Presidente nakahanda siya katubangon ang anuman nga kasong ipasaka batok sa iya. Pagpanghangkat sang Presidente, bring it on! Kag ipasaka ng tanan nga sa isang kaso batok sa iya, apang padayon niya nga panindugan nga iya patyon ang sinuman nga plano nga maguba sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, nagdepensa ang National Economic Development Authority sa ginhimo nga pagtuon sang Federation of Free Farmers nga naglambot sa 68 bilyones pesos ang napiede sang mga mangunguma sa unang nga tuig sa implementasyon sa Rice Tarification Law. Sa economic briefing sa Malacanang, ginpahayag ni NEDA Assistant Secretary Marcidita Sumbilya nga ang basehan sa mga mangunguma ang artificial rice shortage ay hindi man masami nga sitwasyon sa bahin ni Agriculture Secretary William Dar nga dapat pagkalimtan sang mga mangunguma nga may ayuda nga ginhatag ang gobyerno. Halimbawa na lamang sunukay Dar ang 10 bilyones pesos nga Rice Competitiveness Enhancement Fund, 2.5 bilyones pesos nga Survival and Recovery Assistance kag iban pa. Dugang pa ni Dar nga mahimo nagnubo ang ganar sa mga mangunguma tungod sa pagbaha sa mga imported nga bugas sa merkado. Ginpasiguro naman ni Dar nga makabawi kag magatin-adman ang mga mangunguma pagi sa Rice Competitiveness Enhancement Fund akon RCEF kag kung mapasaka ang ilang produksyon kag competitiveness pagi sa high-yielding seeds, mechanization, pautang kag suporta sang gobyerno.
Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Ang habon pampaligo ang inarekomenda natin sa inyo, ha? Ining Santon Plus Herbal Soap. Makapaputi ang panit, makapakinis ang kutis, inang itong mga ilok, bla. Itong tuhod, itong siko, matagaan din sa kalibyo, sang Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap, himo sa puro, kag natural ng ingrediente, wala sang chemical yung gamit, gani nga safe kayo nga gamiton. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, pwede na nimo ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na muli ang kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bawod posible tapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panindaw sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang your colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sa Super Fiber. Super Fiber, another quality product ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sa Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Patay sa COVID-19, naglambot na masobra 3,000. Samtang isa ka Pinay boxer nakasulod na sa quarterfinals ang Olympic qualifiers. Kag sa atong balita special, mga unconditional love, sa isa ka ginikanan, hambala naton na kron, ha? Sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ang alkaline nga vitamin C naga-edukar, nagabalanse, kaya nagapabakod sa aton nga immune system, ginatap na ang mga infeksyon, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kaiban pa nga mga balatian. Kaya ang mga C, ang alkaline nga vitamin C, manamay miningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo ang kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, nga pwede na mo-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa ato naman nga Balita International, naglambot na sa 3,204 ang kabilugan nga nagkalamatay sa bugos nga kalibutan bangod sa coronavirus disease o kon COVID-19. Sa nakaligad nga 24 oras na dugangan pa ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa diin ang 2,900 diri ang nagikan sa mainland China, kapin 80 naman gikan sa Italy, mas sobre 70 nagikan sa Iran kag 30 naman ang nagikan sa South Korea. 23,526 naman ang nagpositibo sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, samtang mayara naman sa 51,031 nga naka-recover gikan sa virus matapos ang proseso sang pagpabulong kag tunga sa bulan nga quarantine. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginaplano sa Pilipinas karon nga gamiton ang financing packages nga ginatanyag sang multilateral lenders pareho sang Asian Development Bank kag World Bank agud mapapaskog pa ang defensas ni batok sa paglaptas ang COVID-19. Sa kahapon nga adlaw akon sang Marso 3, ang World Bank nag-anunsyar nga may available nga 12 bilyones dolares sa initial immediate support sa mga ekonomiya nga napakig-away sang outbreak sang coronavirus. Sa iyas nga bahin, ang Asian Development Bank sa naligid simana, nagpahayag man nga nagatanyag sila sang 2 ka milyon ka dolyar nga pundo sa tanan nila nga mga miyembro nga pungsod. Agud nga matap na ang virus kag mapasanyo bagid ang resilience batok sa mga balatian. Ang loan nga ginahinyo ay may emphasis ni sa quick reaction sa COVID-19 kag pareho sini nga mga insidente. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 60 sentimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 55 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 51 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, madumduman mo to kahapon ang nagpukaw gidya sa ato actually bugtaw na tangadaan pero sa iban mga nagakatulog bala nagpukaw sa ila. Ang balita tubla kagapon nga ginatiro ang salakyan ni Kim Chiu. Tiso na sa actress mga 8 gito kon Action Boy ka tiro sa nga salakyan pero maswerte lang nga wala sang may napilasan sa ilang nga bakin o kung ano man da ang kahalitan. Ang iya boyfriend nga si Sian Lim nagpasalamat sa mga nagapalabot sa ilang nga prayers kag nagpa ano man sang ilang nga concern bala. You're welcome. Angot sila oo. Hambayagid nga ha? Nico, you're welcome. Amo na nga nagpalabot ka man sang pagpasalamat sa concern to. Nag-comment ka sa Instagram. Waya. Awa ay. Nga hindi mo
Ano to? Nag-spray ang aton nga, ang aton nga, basta, ang aton nga, pampahamot di sa, sa aton nga, Hindi lang kung hindi ma-post sa announcers Instagram, post. Hindi ba, comment ka lang nga, ay, thank you, safe si Kim. Diba? So, kay tuod man Action Boy, hambal gani, si Kim lang, according to her, wala man siya ko sa may nadumduman nga magpatay bala sa iya. May plan. May tuyo. Oo, may tuyo. Magpatay sa iya. Kaya wala man siya kuno sang kontra. Correct, oo. So, possibly, basi bala mistaken identity lang, gid siya Action Boy. So, in fairness sa karon, nag-consult naman siya sa iya lawyer kung ano ang next move. Pero importante safe gid sila. So, siya sa mga security, mga lawyer, Sige lang sa bala. mga security, mga pulis, mga muna. Thank you sa lawyer. Siya, lawyer kung pulis. Sige ba si pulis mo niya lawyer? Tiya mo na yan. Yan. Basing lawyer yan, pulis. Oo, di Hindi ba? ko pulis mo niya. Basta yan siya. Ay, ano naman? Balita sa sports. Sunod na sa last 8 sa Asiana Oceania Boxing Qualification Tournament sa 2020 Olympics si Filipino boxer Riza Pasuit. Hindi pagkatapos ng impiyerde ang Japanese boxer nga si Saya Hamamoto sa women's lightweight match round of 16 nga ginhiwat ani sa Aman Jordan. Sa sugod pa lamang ginpaulanan na sang sumbag ni Pasuit ang Japanese boxer. Makabawi pa sa katapusan nga round si Hamamoto apang wala naging pabayaan pa ni Pasuit nga makabangon pa ang iyas ni nga enkwentro. Bangod sa pagdaog, sulod na sa quarterfinal round si Pasuit nga isa ka silver medalist. Antes de sulod man sa quarterfinals si Nesty Petesio sang ginpiyerde si Krismi Lankapuravides sang Sri Lanka sa pagdaog sa 5-0 nga score. Nakuha naman ni Ian Clark Bautista ang 3-2 nga pagdaog batok kay Hato Tsutsumi sang Japan sa men's featherweight nga enkwentro. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy. Okay. Kag sa aton yung mga ka-aksyon. Energy gid dapat kay bago ka lang nakakaon, nakapamahaw ka na. Sang pamahaw ni Action Friend nga padala. Ay, yes. Ba? Kay birthday. Yung subong grabe nga kananay ato niya. Pila lagi dyan. Halin pa pala sang 1 nga kananay ni ato niya. Sang 1 ni daan kay Action Eric, sa pagka 2 kay Action Alvin, pagka 3 Dumay lang at lang gawa isa. Gamay. Dason pagka 4 kay Gapon kay Action Dale. Kay Subo kay Action Fred naman. Diba? So, Nakadamog isang na-save mo siya ni. it's a lot of, Blessings. ang akon nga, hindi nga, ito nagtambo ko gawa. But it's okay, I'm still beautiful, right? With my curly hair. hindi na Marami tulad man sa akong curl. Oo Ako gito na mangkot ako. Mangkot yun siya, no? Hindi pwede nga. Ako gani, sining ko ibutang talaga sa aton nga page guro nga ma-comment sila kung what do you think of the hair of Doron? Wala! Do ka over. Imbes na mag-comment. Mambal, may mambal. Ako nga bashers, boy, kami labot. Yes, mag-comment na parte sa Diyos, i-comment ang imong buhok. So, kung ano ang ilang... Hindi na Action Oliver? Hindi, no? Agrilo siya. Agrilo siya. Kalain. So, subong nga, Action Boy. Kay, di ba, women, Month. Women's Month subong. Kaya sa 8 sa Sunday, mo ng Women's Day. Mo gina. Sunday, yes. Ano lang mo na, equal, kwan lang? So, amo nang sign na. Tingnan ko damo ko nakita sa Facebook na amo na, equal na siya. So, ma-post mo ro amo na, pero support ka mo sa mga, I don't know, dadul na sa Bacolod. Si ang na nagpa mo kwan sila mo. Basi, bilog mang goro, Daway mo ko nakita dito sa mga post sa Facebook. Daway ko makita, iba niya bla. So, dito na sa Bacolod na nang gamo na. Pareho sa mga NPC officer kagapon na. Correct. Gara sila kagapon sa NGC. So, nag-amo na sila, mag-post sila mo na. Ang mga councilors kag ang mga councilors, yes. Tido ka namin lang. Kay... Pakita ko sa Malacanang, si Presidente Duterte, kag ang mga... nagamo mo na sila. ang mga close-in niya lang ang mga... Di kita ka rumamo man tayo i-post sa correct, Facebook. correct. Picture mo na. Kaya agree? Because I fully agree nga may equal rights ang babae kag Of lalaki. course! Correct, Action Boy. Wala ginasaya sang mas labaw, balahaw. So, dapat kay Women's Month subong, kamo nga mo babae di sa station, magpapitsa naman kamo. Wala, hindi nakaroon lang, tingob na lang to sa sa dako nga reclamation. Dako nga mall sa reclamation area. Sa Kalan, Andra nga wala limit. Hambal bla kagina ni Action Friend, 5:30 palang lakat na to ko. Amo ko, grabe ka na. Kay ano pa man masira, mga 9 pa ko no. 10 pa na yan. 10 pa? Te ang bayot 5:30 pa lang nga to na to ha. Ay, diba, si bro, hindi na ko ni kalakat pag
Kay pawayway lang yun, kaon ka dito sa pawayway. At ito kamayo man. Sige, kita ito correction boy. Magkaon ka muna. Kung sugod ka 5:30, kaon ka. Tapos hindi makatapos. Yung mga pang 6:30, lagaw-lagaw ko tayo sa department store. Muna. Tapos balik naman. Balik ka naman. Correct. Kanami, kami suliton mo gidyan So medyo halog-halog ang mga bayo karaton niya suksokon. Happy birthday, Action Fred. Yes, Action Sa Fred Langga. sa Langga. Yes. Nag-iisang Action Fred. Siyempre, why naman iba? So, sige. Ay, junior eh. Galit. Sige. Sino yung junior? Si Fred sa lang. Inano. Diba, siya, junior eh. Fred. Masi Alam- Frederico. Kay Fred lang naman ako na si. Kita mo junior. Alam mo na sa ang junior na si Joselito. Correct. Okay na? Ang Joselito, junior na yan ni Bayatan. Attorney Bayatan. Ate, sige. Sige. So, sa ato niyo balita, special action boy. Ato istoryan, subong. Siyempre, ang unconditional love. Sa mga parents, hindi ka especially ang mga Iloy gidi action boy. Kapag sila ka unconditional love, wala na no ifs, no buts. Yes, wala na gidya, kundi No ifs, no unconditional. buts. Unconditional. Yes. Wala kondisyon. Kumbaga, hindi bala palangga ta kay amo kani na. Hindi kundi wala gidya. Palanggaon taga kon mag-amo ka na. No wala ifs ya or ka. buts. Wala ya ka ginatulo kon ano ka. Kundi ginapalangga. Palanggaon taga pro. Wala. Hindi, wala mo na. Correct. Basta mo na ya. Unconditional. Yes. So, action boy, ang ila sakripisyo nga kulang sa tulog. Correct. Ay, Especially bala action boy. tila ko na sa una nga party bala. Puli ko sa balay, daw mga alas 2 grosa kagawa ko dito kuha ka na kay parting na linano mo. Pag-abot sus nag-ili-ili pa ko sa. May lili ka pa. Wala nga doy ka na motor. May lawla mo man nabuyan, kanako pangada. May lawla man nabuyan. Nag-ili-ili ka pa. Oo. So mo ka nagali bisan dito diyang halin ka sa limnan sa una basta mag-abot niya. Abot kaya. Kasi kuan mo kabugtaw mo ti. So amo na. Especially black action boy, ang may mga gagmay pabalang ang mga bata, di ba mabugtaw kagina kay bata mamaoy. Mainom ka mo, painom mo masang gatas, timplahan mo masang gatas. Tapos, early, pagabugtaw mo, iloy, like, mga 3 a.m. pag natigangan na, ang mga kakanto sa pilahan nila, prepara kang balon. So, isa lang na sa mga unconditional love na action boy. Wala man sila ginapasweldohan. Diba? Wala man sila ginaano, dakis, pasaway ka pa, pero... Isa, kakalipat ka mo. Correct. Nga, kamuha, kita na lang pala. Grabe ba, no? Kakalipat ka mo sa sakripisyo sa inyo ginikanan. Correct. So, hindi ka na dapat kalimtan, action boy. Mga... hindi mo na mabakal action boy mong, di ba? Hindi. Oo, bisan ano pa Kung kada isa, mo. timo na lang na sa nanay mo, ihatag pa na sa imo. Kasan. Takaw na to, hindi, imo na iya ma. Oo, Hindi busog na, ko. Bisan, wala pa siya gali kakao. Pagkarago ka tiyan niya. Ahay. Kaya gusto pa magkaon sa bata mo. Correct. Okay na to, busog ko. Hindi mo ko nakauyon, gid. Hindi mo Oo. nakauyon, gid bakal mo. Para simo. Para di ba? So, next action boy, ang ilang masaligan gid sila sa tanan nga oras. Ang ginikanan mo masaligan niya sa tanan nga oras, action boy. Why ka sa kantuan nga iban kung may ka gidikanan mo? Yes, correct. Kaya ang siya. gidikanan mo will do sang maayo para sa imo. Hindi na sa magahimo sang makapalain sa imo, hindi na sa mag-advise sa makapalain sa imo. Ang kayuhan mo lang ang iyang inapaminsan. Correct. Salamat kay dad. Una nga kita mo to ang nanumbag to nga bata to sa no? ginapinan kaya sa ginkigan pa sa ilo yung mistra. Ay, ito. Yan naman ko rin paghambal mo sa bata ko. Ay. Imbis nga tituluan mo tong bata, mistra pa na. Yan mo na. Ginakigan niya. Asay mamaylan to. Oo, di mo yan. Sa Raimundo Kay Tongson. allegedly may psychological problem no? Pero Porti, dapat yun pa rin sindi. Tanawon na kung anong sitwasyon sila. correct, sige. Iloy ka mo. Gani man. Ilan Kaya maging bisan bata mo? bisan ano pa ka sala sang imong mga bata no. Nablang bata mo bala kung gina sakit sang iba no gina mo na mang ikaw kung amay ka or iloy ka mangaki ka ginaya. Ha? Sino na siya? Muna sa una mo. Sino to sabi? Sino nagkuhan niya? Dahil kayong tatay ito yan nag-apin. Ay na, ano nga? Away bata, mapen. Bika to. Pag-abot. Pag-abot to kadako sa tatay mo. Ikaw, sala man puli to. Uta. Galing. Yung buki sala, uman guro puli. Kala, pero pag-abot sa balay, ayo-ayuan, magapon. So, unconditional. Kala, isog-isog. Protektahan ang bata. Pag-abot, kaya ako gali ang kontra, sala sang bata. May kisala, uman guro. Nan. Puli to. Daman mo lang puabot sa balay. Kala. Puabot sa balay, buik, ginagamal ka, dakok, lisang amay.
So, amo na siya action Pero, boy. kidding aside, may pag-away kita Yes, sa of kami. Ano ba course. nakadako yan? Prote ha? Oh, bisan may nakadako kontra. Basta makita lang nila nga, basta syempre, ba- tsakto man ang bata Oo. nila. Oo. Pero kung salaman, syempre, need mo man disiplina. Oh. Correct. And then next, action boy, ang mga bagay ba lang nga gusto mo bilang bata. Di ba kasakit para sa ginikanan ko? No, Hindi mo mahatag. Oo. Nga hindi mahatag. Ang mga, tikisa mo na, bisan ang budget, do medyo ipit. Ipit. Di ba? Atag, Tatagid kita syempre. Especially kung nang-iisang bata. Correct. Di ba? Buti ako green na sa una active. mo daw, mga 5 years old guro, kung 6 ang bata. Gilibion mo. Galing ba yun? Iban gani, mga ayo. Di hatag ka mo dahil bata niyo, hindi ka mukha. Nakimot. Ay, may mo na siya mawin saron. Di okay. Nakita yaman ko yung sakit. Kundi, may kakanto man sa balay ka pa kayo. Bulig. Yung paano, kung ba, basta may arak lang matagaan. Correct mata. Iban gani, mga kanto di. Tapos dumotod parang ginawa. Dumotod na gina. Gamawa ba? Iban gani, mga pangayo, di bulig. Hatag na yun. Ang bata niyo, hindi ka mukha Kalain. So, mo na. Kaya syempre, basta mga bata, action ba, magkikis ama minsar. Mga... So, good sad to, wala na ko nagabalibad. Ano magatay ka? Guy, Renz, kamati ka? Correct. Go na. Ngayon ka rin pang-date. So, last action boy, ang mga ginikanan is a comfort zone. Diba? Sa tanan naton nga problema, sa tanan naton yung mga heartaches. Dapat gani ko mga heartache. Kada ako gani ang sa advice ko sa mga kabataan, mga huben. Kung inang mga love problems ninyo, ang parents ninyo, mabalo nyo. Hindi ka takot-takot sa parents nyo. Correct. Ipabalo nyo sila kasi sila na ang naka-gindi, sila na maka-advise nyo sa tsakto. Correct. Yung isa mga amiga mo, mga friends mo gani, ang gina-advise nila sa imo, hindi pa mo. Kung hindi ka na mo maka-advise sila mayo. Correct. Ginasyon So kung sunod ka mo, when you enter into a relationship, pamalaan yung ginikanan nyo. Yes. Oo, Kaya sila... open ka mo dapat, kasi sila na maka-advise nyo sa tsakto. Oo. Kaya kung masakitan ka, action boy, mas Sila masakitan sila. Kisa ganun kung may istorya ka sa yung mga heartache, sa ila sa yung mga problema, mas una, pas lagahibi isang sa imo, di ba? Correct. Kaya syempre, unconditional love bala sa isa ka parents. Mabalo nyo ng inyong parents, hindi kay nakamansari na ka mo, naka-wipe-away ka balong parents, yung yan, may boyfriend ka na o may girlfriend ka. Correct. Na mansari. Kabalo ka sa naging binto sang mansari? Nga may mansari. Kabalo ka kung rason, nga may mansari. Nga man. Ginimbinto na sa actually ang mansari, kaya ang iban hindi kalambot na anniversary mo. Ayaw mo na? Kalain ka sad. May ginimento, may subong ka action boy nga minute sir, kag hour sir. Di mo na naglabot adlaw mo na. Oo. Actually, ang mga sari-sari na nga mga mansari, week-sari, day-sari. Ginimbinto na sa hindi kalambot sa anniversary. Gali na. Kaya tawad, kung makita mo bala, wala mo na gano'n sa dictionary. Wala Ang yan. ano, oo. Ginimbinto na gani sa mga hindi kalambot sa anniversary. Yes. So, at least, may gina-celebrate man sila. May laki kalipayan na actually. Tarakman. Sige, Winsley, Angeline, Rainier, Laarne, good morning. Sino naman? na? Sino na? Ang naistorya ko ni kahapon sa problema nila blas ang bata niya. Sige thank you ko na proud sister ako. Sige Sinong proud sister, action boy? Kay duwas na gapon magutod din sila nagkatod din mo doon ngayon panlaw advice mo lang. Family portal dira sa may Villa Homes sa Barangay Sumag, no? Sakay Kagawad Ulay Abalahon, Kagawad Mira Polidario, Henny sa Guanzon, Leo Talaban, good morning, Ronald Ian, Adeliomes Evidente. Kay Kathy Medalya, good morning. Kay M. Samoso, Remia Garcia, kay Las Tiere, Kiting, kag Heidi Osison sa kay Yapi sa New York, kay Yapi Tipi. Kay Kwan niya, nakilala ko Kay siya. si Toto Urud, nabasa mo na action boy, no? Good morning. Dra kay Bia Jonathan, si Neil Centineo, gapamatigit sila kuno iya family. Kay Carmen Ledesma, Kyle Blythe, Cassie, si Mut, sinong basa sa ita? Loville, okay. Si Jeriel Gadudo, Joe Maristopa Sr., kay Miss Seven Heaven, kina Mary Grace, Eugenio Fermin, kay John Ray Franco, Elvira Advincola, Eagle Eye, si June, Nag-birthday na siya. Nag-birthday niya siya subong? Si Elvira bla. Si Elvira. Si Jude May Cranion, kay Angelo Templatura. Kay Lola Ruth, good morning, action boy. And kay Nanay
Hilda and Hill de la Cruz de la Sandomana. Marty ko, thank you very much. Kag happy birthday ko no kay Action Fred. Halin kay Marty kag Sitas ko. Yes. Happy birthday, Action Friend! Happy birthday! Standby na sa Action Hotline, Direksyon Artay Hopon, ang inyo naman rin ang news team. Action, Dorel ka Kag ba? Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.